Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga pagulong dinalan, una kita sa balita lokal. Sektor sang transportasyon sa Bacolod nagpaandam nga magauntat biyahe kung ipamilit sang LTFRB ang jeepney modernization. Labor group ginapaaktuhan ang manubo nga sweldo sa mga empleyado sa Western Visayas. Balita national, 40 ka mga Pinoy sa Ukraine nagahulat sang repatriation. Presyo sang langis liwat magasaka sini nga semana. Balita international, Ukraine military napunggan ang pagpangatake sang Russia sa Kyiv base. Sa sports balita, POC ginpasiguro nga paintrahon sang Pilipinas si EJ Obiena sa SEA Games sa pisar nga pamatukan sang Patafa. Ayong aga Bacolod, may ngagan Negros Occidental kag bugas nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday edition. Karon adlaw Domingo, Pebrero 27, 2022. Ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po ng pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire. Aksyon Balita Sunday Edition. Size 9 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday edition. Detalye sa balita lokal. Nagpaandam ang grupo sang transportasyon sa syudad sang Bacolod nga magauntat biyahe sa tion nga ipamilit sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng LTFRB. Ang Department of Transportation o DOTR ang Jeepney Modernization Program. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni FEBACDA President Elizabeth Catalbas. Ini ang ilang nakitaan nga solusyon sa tuyo nga makontrol ang ginaligar pag-obligar sa ilang magbayad sa 300,000 tubtub kinya
500,000 pesos para sa modernisasyon sa hindi pasahe nga salakyan kag hindi pa aprubahan sa mamatrasar sa pagproseso. Pagkasapol ang grupo ni Catalbas, Stone kag Undok agud talakayon ang mga tikang batok sa ginalegar ginapilit nga modernisasyon sang salakyan. Ginapaaktuhan naman sa karon sang labor group sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ang isyu angot sa manubo nga sweldo sa mga empleyado sa Western Visayas. Sa interview sa action firing line ginpahayag ni General Alliance of Workers Association akon gawa Secretary General Winnie Sancho na isa ini ka crucial concern tungod tanan apektado hindi lamang diri sa Region 6. Angot sini ginapilar ni Sancho sa Department of Labor and Employment akon DOLE na magpapanaog sang mando nga nagahatag direktiba sa Tananya Regional Wage Board nga pasakaan ang sweldo sa mga empleyado nga napektuhan sa COVID-19 crisis. Nagindugang pa subong ang away sa tunga sang Russia kag Ukraine nga ginalantaw makaapekto sa presyo sang gatong kag nagapanguna nga balaklon. Palayag pa ni Sancho, ipit na katama ang mga empleyado rason nga aktuhan na ang panawagan sa nga wage increase agod bisan paano makatibawas sa mamahal nga mga balaklon. To me, no, hindi lang ni kay Yasang Regional Wage Board mo dapat sini ang gobyerno tani, no? Moto proprio, no? The Department of Labor, moto proprio, so should give a matching order, no, to all the regional wage board in the country nga pasakaan ang sweldo para maka-survive, no? Sigawa Secretary General Winnie Sancho. Nagalaw naman si United Sugar Producers Federation kon UNIFED President Manolet Lamata nga magapadayon ng temporary restraining order kon TRO sa pag-suspend sa importasyon sa kalamay sa pungsod. So kay Malata lapit na lang matapos ang 20 kadlaw nga ginhatag sa kote nga magatapos sa Marso 6, 2022. Dugang pa sini kon hindi mapadayon ang suspension sa mga petsa, iwat nga mag-file sa motion. Sa dilikdan nga Huwebes, Pebrero 24 nag-Zoom meeting sila upod ang judge kag natala na ang hearing Abril 27, 2022 kung magapabor gihapon sa UNIFED ang TRO. Pero ang ginpamalabagan sa UNIFED kay iban pa nga planters sa probinsya ang plano sang Department of Agriculture kag Sugar Regulatory Administration nga pag-import sang 200,000 ka metriko tonelada sang kalamay. Nagingyo naman si Talisay City Administrator Attorney Jose Jonathan Yeldama sa kapulisan nga hugton o kung striktohon pagid ang pagbantay kung may mga kandidato nga naga-caravan. Kaya pangabay ni Yeldama kasunod sa natabo nga ginaligar mga boys and flyers sa nawong ni Bongbong Marcos o kung ni presidential candidate Bongbong Marcos. Kaya lang nga caravan upod kay Davao City kag Vice Presidential Candidate Sara Duterte sa itong Miyerkules sa syudad sa Talisay. Sino kay City Administrator o kung sino sa City Administrator, hindi man namin nga pamatasan ang mga hitabo sa diin nagakahuyan ang lugar nga natungdan. Una na nga nagpagwa sang statement si Mayor Nilezares nga nagapangayo sang pasaylo na ginapaimbestigahan ang nasambit nga insidente. Ginapaabot naman sa mga negosyante sa syudad sang Bacolod nga kuntani madayon ang pag-downgrade sa alert level status ang syudad umpisa sa bulan sang Marso. Tangay sang gina-expectar sa mga opisyales sing gobyerno lokal. Pero kay MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, ang pagnubo sa alert level status ang syudad ang mahimo man nga magatugas ang positibo nga dalagan sang negosyo pagiman sa pagpahalog sa mga ginapatuman nga regulasyon. Dugang pa ni Carbon kung madayon gid man ang among development, mas labing maayo kung maumpisahan man sa mga opisyales sa syudad ang pagtalakay sa recovery o kon exit plan. Nagapati man ini nga bisan pa man nga mayara sang matabo nga pagbag-o sa estado sang syudad dapat lamang sa gihapon nga padayonon sang gobyerno ang ginahimo sini nga kampanya para sa COVID-19 vaccination drive. Do espasyo na kita nga maglo negosyo sa alert level 1.
ang next step. Once you allow people now to move, so dapat i-ensure mo nga may kwarta sila. Sila. Sa pudlay may mag-iyo ay man igasto, ay dadig sa mag-iyo, o kung mag-iyo mas lagaw-lagaw lang, panginahangin lang. Si MBCCI President Frank Carbon. Kag sa katapusan nga balita lokal, nagalaom naman si Councilor Dindo Ramos, ang chairman sa Committee on Transportation sa syudad sa Bacolod, nga maaktuhan sa DOTR kag LTFRB ang ila ginapangabay nga extension para sa Provisional Authority o kung pagbiyahe sa traditional nga POJ is magtapos ang bulan sang Marso. Pero kay Ramos, iyang nangin kaundan sang komunikasyon nga ilagin padala damlag lang base man sa resolusyon nga iya gindihon kay ginaprobahan sa konseho. Ito ang pa ni Ramos base sa resulta sa yagin patigay nga committee conference. Hindi pa preparado ang syudad angot sa modernization program nga luyag ipatuman sa mga departamento umpisa sa bulan sang Abril. Silo pa sa konsehal sa tion nga ipamilit gid sa gobyerno national implementasyon sa mga programa, magatuga lamang sa isa kadako nga problema. Base sa resolusyon nga ginaprobahan sa konseho ang extension sa provisional authority nga ila ginahingyo ang magalawig tubtob Marso 31 tuig 2023. Nag-asal ko resolution sa nagligad nga Wednesday, requesting the appealing to the sense of understanding compassion sa DOTRs to DOTFRB Central Office na i-extend nila ang pag-grant sa provisional authority from March 31 to 2022 to March 31, 2023. Si Committee on Transportation Chair, Councilor Dindo Ramos. Sa balita national, 40 ka mga Pinoy sa Ukraine nagahulat sang repatriation. Presyo sang langis, liwat magasaka, sini nga semana. Detalye sa balita national, pagkatapos gid lamang sini. Okay, so maayong aga and happy Sunday mga ka-aksyon sa tanan nga naga-monitor via Facebook Live and YouTube. Maayong aga sa inyo. Happy Sunday good everyone. Sa tanan nga nagaupod sa aton sining aga. Dali lang. Okay, so good morning. Sa tanan nga naga-monitor man sa akon via Facebook Facebook page Action Dorel Cabato. Good morning dra sa inyo. Kay Christine Minyes Villalobos, good morning sa imo. And have a blessed Sunday man. Keep safe always. Salamat ikaw man. Kay Athia Kimiriman, good morning sa imo Athia. Kay Dennis, Richard Tiboroman, dara naman sa may San Enrique. Good morning, Dennis. Kay Rachel Evangelista, good morning man sa imo, sir. Sige, salamat gid. Rosemary Kabugwason, good morning. And have a blessed Sunday. Yes. Kay Miss Carol Montoya, oy, good morning, Miss Carol. Sa National Printing Office. Mayong aga dra sa inyo. Kay Myla Dikito, good morning man. May landa nga pag monitor. Thank you so much. Kay paano ni magbasa man? Eagle J, Libong Kogon. Abi ko ginsuli yung ngalan. Good morning man sa imo. Sige, may landa nga pag monitor man. Abi ko ma-standby na. Sige. Good morning man, dara kay Leo Talaban sa La Castellana, kag sa mga ka-aksyon ta nga naga-monitor man dara sa Mahinubaan, sa Alagad Radio. Good morning sa imo, dara sa ilan ni Sir Awin Torres. Good morning man kay Ma'am Van Mayo sa Rochester, Minnesota, upod sa iyang husband, si Doc Matt Mayo, si Miss Jinky Dilagdon sa Phoenix, Arizona. Si standby na. Sige Si Miss Lily King sa London, good morning. Okay, so standby ang mga ka-action na for Balita National.
Las 6:20 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday edition. Detalye na sa Balita National. Nagahulat sa karon ng masobra 40 ka mga Pinoy sa Ukraine para sa repatriation sa Pilipinas. Sunod sa Department of Foreign Affairs o DFA, ang mga Pinoy nga nagikan sa Ukrainian capital city nga Kyiv ang nag-abot sa syudad sa Lviv sa West Ukraine kahapon adlaw Sabado nga kaginasaligan nga madugangan pa ang mag-aabot. Si Philippine Ambassador to Warsaw, Poland, Lea Basinang Ruiz, ayara karon sa Lviv agod mag-monitor o kon ma-monitor ang repatriation activity. Liwat sugataon sang saka sa presyo sang gatong sa ika-siyam nga semana ang mga motorista sa fuel forecast para sa Marso 1 tubtob 7 nga trading week ginpahayag sang Uni Oil nga ang presyo sa kada litro sang diesel mahimo magsaka sa 80 tubtob 90 sentimos. Yara naman sa 90 sentimos tubtob piso sa kada litro ang saka sa presyo sang gasolina. Sa tuong Pebrero 22 nagpasaka sa presyo sang gatong ang mga kompanya sang langis sa 80 sentimos kada litro sang gasolina kag 65 sentimos naman sa kada litro sang diesel nga nagpabutyag sang year-to-date adjustment sa total net increase na 8 pesos kag 75 sentimos kada litro sang gasolina kag 10 pesos kag 85 sentimos naman kada litro sang diesel. Ginakonsiderar sang mayoriya sa mga Pinoy nga isa ka seryoso nga isyu ang fake news nga nagalapta sa traditional nga media kag internet. Sa survey nga ginpatigayon sa social weather stations kan SWS halin Desyembre 12 tubtob 16, 69% sa mga adult Pinoy ang nagpahayag nga seryoso ang fake news sa media nga isang telebisyon, radyo kag pamantalaan. 21% ang hindi makadesisyon, 6% nagsabat nga medyo hindi seryoso, kag 3% lamang ang nagpahayag na hindi ini seryoso nga isyu. Sa separado nga pamangkot angot sa fake news nga nagalapta sa internet kangay sang Facebook, Twitter kag YouTube, 67% nagsabat nga seryoso ini, 24% hindi makadesisyon, 5% nagsabat nga medyo hindi seryoso, kag 3% nagsabat nga hindi seryoso. Nagpartisipar sa survey ang 1,440 ka Pinoy nga nagkaedad 18 pasaka. Sa diin, may 360 sa kada isa sa Balance Luzon, Metro Manila, Visayas, kag Mindanao. Target naman sa Department of Health o DOH nga magpatigayon sa ika-4 nga hugnat sang bayanihan bakunahan National Vaccination Drive sa ikaduha nga semana sa bulan sang Marso. Sulo kay Health Undersecretary kag National Vaccination Operations Center, NVOC Chairperson Dr. Mirna Cabotake, asosyate ang inisyal nga proposal week tungod gusto sang ma-principal kag mismo ni DILG Secretary Eduardo Año nga mas mapatemprano ang pagbakuna agud matutukan ang mga senior citizens pag wala pa na bakunahan. Sa tong Huwebes, ginanunsyo ni Health Secretary Francisco Duque III nga patigayon sa Marso ang ika-4 nga hugnat sang mass vaccination sa diin iprioridad ang mga senior citizens kag kabataan. Kag sa katapusan naman nga balita nasyonal, wala pa sang plano ang Pilipinas nga magbakal sang dugang nga Sputnik V COVID-19 vaccines tungod may madamo pa nga supply sang bakuna sa pungsod. Pero kay DOH Undersecretary Mirna Cabotake, nga po ng krisis sa Ukraine makaapekto sa delivery sang bakuna, magabakal sa US ang gobyerno. Samtang ginpahayag ni Cabotake nga matrasar ang pag-abot sang bakuna gintigana para sa kabataan edad 5 tubtob 11 anyos. Dugang pa ni Cabotake nga sa karon wala sa nakita nga problema ang DOH magluwas lamang sa nagasaka nga presyo sa pag-transport sang bakuna bangod sa collateral damages. Las 6:24 Action Radio, Philippine Standard Time. Detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Sali na sa biggest pa-prem. Alright, so sige, good morning Liwat. Kaya sa aton mga ka-aksyon, nag-monitor via Facebook. Kay El Spoon. Wow, sana all. Good morning man sa imo, El Spoon. Kay Leda Yamagishi.
Good morning. Watching now from Tokyo, Japan. Oy, good morning dra sa imo. Miss Leda Yamagishi. Ohayo gozaimasu. Maylene Villarosa. Dra naman sa may Barangay Alihis. Good morning man kay Sir Turco Jungko. Mayong aga sa imo, sir. Kay Miss Carol Montoya. Mayong aga. Liog tamyaw ang tita ko Marieta Montoya. Mga pakaisan niya nga si Rowena, Edwin de Messina, kag Maria Rhea Campos, kag kay Chevely Histosani. Kabay pa check to ni pag-pronounce ko. Ang best friend niya man sa La Carlota City, kag si Shalane Duran, ang wife ni Action Boy Duran. Sige. Good morning man kay Josephine Borsilas, kag kay Che Zamora, February 19. Yes, 27 sa bunga aman. Asa di na dumping February 19 man. So din dumping ang February 19 nga nahambal, Maylene. Sige. Okay, sige mga ka-action. So kay Inday Blaza dara, good morning man. Kay Ariel Muring, kay sino pa rin nag-upo di sa aton. Uy, good morning man dara sa akon mother gali sa Davao City. Nag-monitor man siya. Good morning mother, kag sa father ko da. Good morning sa inyo. Kay Rosalie Aliponso Varela, good morning man. Jessica Francisco, good morning sa imo. Kag si Mark Araujo, maayong aga. Kay Kagawad Milagros Alit, sang barangay, nalipat ko din ang barangay si Kagawad. Pero good morning sa imo, may landa nga pag pamati. Okay? So, good morning man kay Kagawad Krisha Dueñas, sang Kabog. Maayong aga sa inyo. Okay. So, sige mga ka-action, buwas, February 28, last day of February. So, kay 28 lang tasta, no? So, hulat-hulat naman ta sa magasaka na naman nga presyo sang petrolyo. So, bali I think March 1 na siya kay usually Tuesday eh. So, sige lang padayon lang kita gyapon kag pangamuyo taman ang peace sa tungasang Ukraine kag Russia. So, kabay pa nga mas palabawon gid nila ang pagpalanggaanay sa isa kag isa kay historically do isa lang gina sila historically parte galing muna may mga katabo gid nga wala gina paabot. Okay, so sige kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning Ma'am Van, kag kay Doc Matt Mayo dara may pa-like si Ma'am Van. Sige, so stand by for Balita International kag Sports. Sa aksyon! Las 6:28 sa Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday edition. Detalye sa Balita International. Genpayag sang Ukrainian military nga ilan na punggan ang pagpangatake sang tropa sang Russia sa army base nga nahamtang sa main avenue sang Ukrainian capital city nga Kyiv. Sa separadong statement ginpahayag sang Interfax Ukraine Agency nga ginatinguan sang Russian troops na makuha ang electricity generating station sang syudad. Ang isang pagpangatake ginapaabot na ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa tungang gabi magasalakay ang tropa sang Russia. Wala pa nakatag sang dugang detalye ang presidente angot sa natabo. Kag sa ato naman nga sports balita, liwat gin pa siguro sang Philippine Olympic Committee President kag representative nga si Abraham Tolentino ang ilang nga pag-endorso sa kontrobersyal nga Pinoy o kon Pinoy Olympian kag pole vaulter nga si EJ Obiana nga ilakip ini sa nagalapit nga Hanoi Southeast Asian Games sa SEA Games. Hindi sa piyak sang ginitsapuera na sang Philippine Athletics Track and Field Association o kon patapa si Obiana nga nagatiglawas sa Pilipinas sa mga international competitions. Ang SEA Games ang natalana nga patigayonon sa Mayo 12 tubto Mayo 23 sini nga tuig sa diin ang Pilipinas ang defending champion.
Alas 6:30 Action Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Action Balita Sunday edition karong adlaw Domingo, Pebrero 27, 2022. Good morning kay Russell Gomez ag sa tanan nga nagapamati dra via radio. Happy birthday sa tanan nga may birthday. Keep safe mga ka-aksyon. God bless us all. May naman si Action Dorel Cabato. Happy Sunday. Sa rin ka man gabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio